Mayong adlaw mga bata, ako gali si Sir Steve, ang inyong kaupod sa edukasyon. Sa subong nga adlaw, may ara na naman kita nga bago nga leksyon sa Aralin Panipunan 3. Parte na ini sa ikatlo nga markahan, Module 1, ano ang kultura mo? Hibalua ini. Malipayon nga pag-abot sa ikatlo nga unit sa Aralin Panipunan. Sa ikaduha nga unit, nahibaluan mo nga ang imo probinsya pareho man sa iban nga probinsya nga kabahin sa isa ka rehiyon nga may tagsa-tagsa ka istorya kag kinaiya nga dapat ipabugal. Sa leksyon nga ini, ginapaabot nga ikaw makalaragway sa kultura sa mga probinsya sa kaugalingon nga rehiyon. Abi mga bata, tinguhai ini. Direksyon, kilalaha kung ang mga tinaga nagalaragway sa material o di material nga sahi sa kultura. I-drawing ang adlaw o kung saan kung material nga kultura, kag bituon o kung star kung di material nga kultura. Isulat ang sabat sa imo papel. Sa liwat mga bata, i-drawing ang adlaw kung material nga kultura, kag bituon kung di material nga kultura. Number 1, edukasyon. Number 2, pagkaon. Number 3, pagtuo o kon relihiyon. Number 4, puluyan o kon balay. Kag 5, mga bayo o kon mga panapton. Ang pagtuon mo sa leksyon nga ini may madalom nga ihibalo sa pagkilala sa kultura sang kaugalingon nga probinsya kag kalapit sini nga mga probinsya sa Rehiyon 6. Sa subong nga adlaw, buligan kamo ni Sir Steve sa pagtuon nga hanungod sa nagkalain-lain nga kultura sang Rehiyon 6. Balikan mo. Direksyon, kilalaha ang ginalaragway nga baganihan sang kaugalingon nga probinsya kag rehiyon. Pilia ang letra sang husto nga sabat sa sulod sang kahon kag isulat ini sa imo papel. Una nga pamangkot. Ang pinakauna nga presidente sang ikatlo nga Republika sang Pilipinas halin sa Capiz. Sino ay ini mga bata? Letter A, Graciano Lopez Haina. Letter B, Francisco del Castillo. Letter C, Teresa Magbanwa. Letter D, Manuel A. Rojas. Letter E, General Leandro Follion. Letter F, General Martin Delgado. Sa liwat, isulat lamang ang letra sa inyong sabat sa inyong papel. Ikaduwa nga pamangkot. Isa ka manog pamulong-pulong, manunulat, kag una nga editor sang La Solidaridad nga natawo sa Haro, Iloilo City. A. Graciano Lopez Haina. B. Francisco del Castillo. C. Teresa Magbanwa. Letter D. Manuel A. Rojas. Letter E. General Leandro Follion o kung letter F. General Martin Delgado. Ikatlo nga pamangkot. Kilala bilang leader sang Rebolusyon sang Aklan. A. Graciano Lopez Haina. B. Francisco del Castillo. C. Teresa Magbanwa. Letter D. Manuel A. Rojas. Letter E. General Leandro Follion o kung letter F. General Martin Delgado. Ikaapat nga pamangkot. Ginatawag siya nga Visayan Joan of Arc, isa ka manunudlo nga natawo sa Putotan, Iloilo. Sino ay ini mga bata? Pilia ang letra sa inyong sabat sa sulod sang kahon. Ulihi nga pamangkot. Siya ang baganihan halin sa Hamtik Antique, nga nag-intra sa katipunan sa idalom sang pagpamuno ni General Emilio Aguinaldo. Isulat lamang ang letra sa inyong sabat. Nakahibalo ako mga bata nga madamo sa mga pamangkot ang nagadalagan sa inyong paminsarong subong. Pareho sang
Paano nagapangabuhi ang mga tawo sa inyong lugar? O kon ano nga kultura may ara ang mga tawo sa inyong lugar? May mga pamangkot nga pareho sang paano nagapalareho kag nagalain-lain ang pagpangabuhi sa mga probinsya sa Rehiyon 6. May araayan ini nga pagkapareho o kon nagalain-lain ang mga pagpangabuhi sa mga tawo sa probinsya sa Rehiyon 6. Ang mga pamangkot nga ina mahibaluan naton sa pagpadayon sang aton nga leksyon. Usisaa ini, sa kada lugar sa Rehiyon 6 may kinaandan nga hilimuon o mga ginaobra nga ginapasa-pasa halin sa katigulangan as sa subong. Makit-an ini sa adlaw-adlaw nga pagpangabuhi sa ilang mga tradisyon kag pagpati, sa ilang mga selebrasyon sa ilang probinsya, sa mga kagamitan, sa mga hambalanon, sa mga pagpananawan, kag sa ila ang bahanon, kag iban pa nga mga sining o kinaadman. Nakahibalo bala kamo mga bata nga ang mga tradisyon o kultura sang mga sinauna nga mga tawo hasa subong ginaobra kag ginagamit man naton sa gihapon. Ang tanan nga ini upod sa nangin pamaagi o sistema sang ila pagpangabuhi nga ginatawag nga kultura. Ini ang may duha kasari, ang materyal kag di materyal nga kultura. Tanawa ang listahan. Ini ang mga bahin sang tagsa ka grupo. Sa idalom sang materyal nga kultura, ang mga butang, kagamitan o kon mga bagay. Ikadua, mga bayo. Ikatlo, pagkaon. Kag ikaapat, puloy-an. Sa idalom naman nga bahin sang di material nga kultura, ang edukasyon, pinamatasan o tradisyon, panggobyerno, mga ginapatihan, relihiyon o pagtuluuhan, ikaanom sining kag kinaadman, kag ulihi amo ang lingwahe. Mga bata, isa-isahon naton ang materyal nga kultura. Sa liwat mga bata, materyal nga kultura, ini nga sahi sang kultura nga imong makita kag makaptan. Halimbawa sini mga kagamitan o butang, mga bayo, pagkaon kag puloy-an. Sa liwat, ang materyal nga kultura imo makita kag makaptan. Pareho sang kagamitan o butang, mga bayo, pagkaon kag puloy-an. Kagamitan o butang. Sa unang tiyempo, wala sa mga kagamitan nga ginagamit ang aton katigulangan. Pagligad sa panahon, nakahibalo na sila maghimo sa mga butang o bagay nga galamiton sa ila pang adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Ginkorte, ginbaid, ginpahining kag ginporma ang mga ini suno sa mga butang nga gusto nila himuon. Indi bala nga isa ini ka kinaiya o abilidad nga nagapakita sa pagkamahuna-hunaon? Mga bata, ano nga mga butang ang inyo makita sa Laragway? Nakakita na bala kamo sa mga amo ini nga mga butang? Subong makita ang aton kultura sa mga disenyo sang aton pagkabutang. Lain-lain man ang klase sa mga ini. Di bala mga bata sa subong nga panahon, amo na ini ang itsura sang ang mga butang nga makit-an sa sulod sang aton nga mga panimalay? Ang masunod nga materyal nga kultura amo ang bayo. Matahom ang mga bayo sa mga tawo sa Rehiyon 6. Umpisa sa aton katigulangan. Nagalain-lain ini suno sa ila ginhalinan. Lugar nga ginaistaran kag ginasanto Manila ini sa klima sang ila lugar. Sari isang pagkatawo, sa mga lalaki, ano ang ila ginasuksok sa unang nga panahon? Putong, isa ini kapanid sang tela nga ginapalibot sa ulo. Kangan, pang-ibabaw nga bayo nga wala sang kwelyo kag sidsid. Bahag, pahid sang tela nga ginatabon sa idalom nga parte sang lawas.
Kag nagatiniil lang kag wala sang tsinelas ang aton katigulangan. Sa liwat mga bata, amo ini ang bayo sa mga lalaki sang una. Paano naman ayhan ang mga babayi? Ano ayhan ang itsura sa ilang mga bayo? Sa mga babayi, kimuna. Kimuna ang tawag sa pangibabaw nga parte nga may malaba nga manggas. Kag patadyong, panid sang tela o tapis nga ginapalibot kag ginabugkos sa hawak. Amo naman ini mga bata ang itsura sang bayo sa mga babayi sang una. Sa subong nga panahon, moderno na ang sahi sa mga bayo nga ginasuksok sa mga tawo sa Region 6. Anuman ang estado sa kabuhi. Manami nga bayo ang ila ginasuksok nga ang mga materyales nga ginagamit makita sa ila palibot kasubong sang pinya, abaka, kag seda. Makita ninyo sa laragway ang itsura sang bayo sang mga kabataan sa subong nga panahon. Sari-sari man ang mga alahas nga ginasuksok sa mga taga Region 6, pareho sang singsing, kulintas, aritos kag pulseras. Himo ini sa mga bulawan kag mahal nga mga bato nga ila ginamina. Mga bata, nagasuksok man bala kamo sa mga alahas? Anong mga alahas ang inyo ginasuksok? Ang masunod nga kabahin sang material nga kultura, amo ang pagkaon. Bangod hindi pa kahibalo magtanom ang aton katigulangan sang una, ang ila mga pagkaon nagahalin lang sa suba, baybayon, kabukiran, kag kagulangan. Sa pagligad sang panahon, nakahibalo na sila magpanguma, gani nagadugangan ang ila pagkaon kag kanon, kag mga kararuton, kasubong sang kamote kag balinghoy. Ginaluto nilang ila pagkaon sa kulon o kon sa pasok sang kawayan. May ara man sila pagkaon nga sinabawan, kinilaw, nilagpang kag sinugba. Nagakinamot lang sila sa pagkaon sa dahon o kon sa paya sang lubi. Nagainom sila sang ginpahini nga paya sang lubi o kon sa pasok sang kawayan. Nakaagi na bala kamo mga bata kaon nga gakinamot? O kon nagakaon gamit ang paya sang lubi o kon pasok sang kawayan. Pagkatapos ng ilang mga obra o pagtipon-tipon man, paborito nila nga imnon ang tuba. Ang tuba isa kasahi sang ilimnon o alak nga halin sa lubi. Sa lubi man nagahalin ang ilimnon nga hindi makahulubog nga ginatawag nga tubod. Nakahibalo bala kamo mga bata nga sa una ang mga dahon kapareho sang dahon sang bayabas, amo ang ginalakot sa tubig para matinduan ang mga kamot. Habon kag alcohol naman ang ginagamit sa karon. Sa subong nga panahon, naghatag sang kahadlok ang isa ka sakit nga dala sang kagaw nga ginatawag nga coronavirus. Ini isa na ka pandemya nga madasig nga nagalapta. Ang masunod, amo ang puluy-an o kon balay. Wala sang permanente nga balay ang mga Pilipino sang una. Sila nagaista sa kuweba kag pasaylo-saylo sang mga balay. Sa diin kanu mga bata nagaistar ang mga Pilipino sang una? Very good, nagaistar sila sa kuweba kag nagasaylo-saylo sila sang ila mga balay. Sa pagligad sang tinuig, natun-an nila ang pag-obra sang tradisyonal nga balay nga ginatawag nga payag, nga nahuman sa kawayan, kahoy, pawod, halin sa nipa, kugon kag dahon sang lubi. Ang ila nga salog human sa kawayan kag wala nagaduot sa duta. Pareho sang nakita ninyo sa laragway. Bahay kubo o kon danipahat. Sa liwat mga bata, ang material nga kultura, ini ang sahi sang kultura nga imo makita kag makaptan. Pareho sang kagamitan o butang, mga bayo, mga pagkaon, kag puluy-an. Sa sini nga tinion, isa-isahon naman naton ang di material nga kultura.
Ang di material nga kultura, ini ang sahi sang kultura nga hindi pwede makaptan kag makita pero mabatsyagan. Sagliwat, ang di material nga kultura hindi pwede makaptan kag makita pero mabatsyagan. Pareho sang edukasyon, tradisyon, panggobyerno, pagtuluuhan kag relihiyon, sining kag siyensya, kag lingwahe. Edukasyon. Paano ay han nagaeskwela ang mga bata sang una? Pareho ay han ini subong o kon lain? Sa pamatsyag mo mga bata, wala naka-eksperyensya sang formal nga edukasyon sa bulothuan ang aton mga kaliwat. Buot silingon mga bata, sa una nga panahon, wala pa sang bulothuan o kon eskwelahan. Apang, paano sila nag-eskwela? Ang mga bata nga babayi, ginatudloan sang nanay sa pagluto, panglaba, kag pag-atipan sa ilang mga manghod. Amo na siya mga bata ang edukasyon sang una sa mga babayi. Ginatudloan sila magluto, maglaba, kag mag-atipan sa ilang manghod. Kamo mga bata, nakahibalo bala kamo magluto o kon maglaba? Kag nagabulig man kamo sa inyong mga ginikanan sa balay? Very good! Ang mga bata nga lalaki, ginatudloan sang tatay sa pag-arado sang duta, pagpananom, pagpangisda, kag pagpangayam. Amo naman ina mga bata ang ginatudlo sa mga lalaki. Apang sa paglipas ng panahon, nakapaobra sa mga barangay schools, kag diri gintun-an sa mga bata ang pagbasa, pagsulat, kag pag-isip. Pareho sang inyo ginatun-an sa mga buluthuan sa subong nga adlaw. Ang masunod amo ang tradisyon. Antes magpakasal ang mga lalaki, kinahanglan nga magserbisyo sa pamilya sa babayi nga gusto niya pakasalan. Amo na siya mga bata ang tradisyon sa una. Bago ikaw magpakasal, kay kinahanglan maghatag ikaw sang serbisyo sa pamilya sa babayi nga imo gusto pakasalan. Ano nga serbisyo ini? Manag-ob sang tubig, mabisak sang mga kahoy, kag magbulig arado sa uma. Sa una nga panahon mga bata, amo ini ang ginaobra bago ikaw magpakasal. Kinahanglan magbulig ikaw sa pamilya sang babayi nga imo gusto pakasalan. Sa mga uma mga bata, ginaobra pa ang ini nga tradisyon. Isa pa gid ka tradisyon amo ang paghatag sang dote o kondawre o paghatag sang manggad sa ginikanan sang babayi, kasubong sang alahas, kadutaan, kag balay. Kung may mapatay naman, nagaihaw sila sang mga kasapatan, pareho sang baboy para ipakaon sa mga nagabuylog sa namatyan. Sa subong nga mga tinion mga bata, kapin pa kung nagaistar ikaw sa uma, amo man ini sa gihapon ang tradisyon. Kung may ara sa may mapatay, nagapaihaw sila sang baboy kag ipakaon ini sa mga bisita nga nagbuylog sa namatyan. Ang masunod amo ang panggobyerno. Paano kaayhan ang gobyerno sa una nga panahon? Dato ang nagaserbi nga leader sa mga barangay. Ang dato ang nagapatuman sa mga ginpasar nga lagi. Buot silingon mga bata, ang dato ang leader. Kag kung ano ang ginahambal sang dato, amo ina ang ginasunod sang tanan nga iya nasakupan. Ginabuligan sang grupo sa mga tigulang nga ginatawag nga mga maginoo o kon Council of Elders. Sila ang nagahatag sang paglaygay sa dato. Ang pila ka parte o sahi sang kultura sang katigulangan ara pahas sa subong nga panahon. Halimbawa, kung may hindi pag-intindihanay, nagapaabot sang reklamo ang mga tawo sa kapitan sang barangay nga siya ang nagapatunga sa duha ka tawo
o grupo para maghusay sang problema. Amo man na ang ginaubra sa mga tawo sang unang panahon. Sa subong, ang kapitan na ang nagasolbar sang problema sa barangay nga level. Pagtuluuhan o kon relihiyon. Bathala ang panawag sa ginakabig nga Diyos sang aton mga kaliwat. Kinakabig nila ini nga pinakagamhanan sa tanan. Nagapati sila sa mga Diyos kag Diyosa. Ginapangadian kag ginahalaran nila ini sang pagkaon o kon bulak. Ang mga makita inyo sa laragway, isa lamang ka representasyon sa isa ka Diyos kag Diyosa nga ginahalaran sa bulak sa mga katigulangan sa una. Ang masunod nga di material nga kultura amo ang sining kag siyensya o kon arts and science. Sining kag kinaadman, nagkalain-lain ang mga disenyo kag korte sang ila balay. Pareho sang kingki, baul kag iban pa nga mga butang. Dira nila ginapakita ang ila pagkamahilig sa sining. Tato ang isa sa mga sining nga makita sa ila kalawasan. Nakita inyo mga bata nga madamo sang tato ang mga katigulangan sa unang panahon. Tungod dira nila mapakita ang sining sa ila mga kalawasan. Ang masunod amo ang lengguwahe. Sari-sari ang lengguwahe nga ginagamit sa Region 6. Ini amo ang Hiligaynon, Kinaraya, Akyanon kag Sinagbuanong Bisaya. Kinaraya ang lengguwahe nga ginagamit sa Antique. Akyano naman ang lengguwahe nga ginagamit sa mga taga-Aklan. Hiligaynon ang lengguwahe nga ginagamit sa Iloilo. Pero may ara sang 28 ka banwa sa sini nga probinsya ang nagagamit sang Kinaraya, nga lain sa Kinaraya sang Antique. Ang mga taga-Capiz naman nagagamit sang Hiligaynon sa paghambal nga may jutay nga kinalain sa tono sa mga taga-Iloilo nga ginatawag nga Capisnon. Samtang sa banwa sang Sapian, Hiligaynon man ang ginagamit nila nga may lakot nga Akyanon. Hiligaynon man ang lengguwahe nga ginagamit sang kadamuan sa Guimaras. May mga banwa man sa Guimaras nga nagagamit sang paghambal sang Kinaraya sang Iloilo. Hiligaynon man ang gamit sang kadamuan nga naga-estar sa Negros Occidental. Pero may lakot nga lengguwahe nga sinibuanong Binisaya sa naaminhan nga parte sa syudad sang Sagay, Escalante, San Carlos, banwa sang Toboso kag Calatrava. Kag sa nabukid nga bahin sang syudad sang Himamaylan, kag sa nasidlangan nga nabukid nga syudad sang Kabangkalan. Sa liwat mga bata, ang di material nga kultura, ini ang sahi sang kultura nga hindi pwede makaptan kag makita, pero mabatsyagan. Pareho sang edukasyon, tradisyon, panggobyerno, pagtuluuhan kag relihiyon, sining kag siyensya, kag lengguwahe. Maghanas kita. Direksyon. Kilalaha kung ang masunod nga mga dinalan nagalaragway sa material o di material nga kultura. Isulat ang M kung ini material nga kultura, kag DM kung di material nga kultura. Isulat ang sabat sa imo papel. Una nga pamangkot. Ginatuduan sang mga lalaki ang ilang mga bata sa pagpangayam o pagdakop sang kasapatan kag pagpangisda. Sa liwat, isulat lang ang M kung material kag DM kung di material. Number 2. Kangan, bahag kag putong ang mga panapton sa mga lalaki kag himuna nga may malaba nga manggas kag patadyong para sa mga babayi ang kinasuksok sang aton katigulangan. M o kon DM. Number 3. Ang mga Pilipino sang una nagahalin-halin sang ilang mga ilistaran. Number 4. Ang mga lalaki nagaserbisyo sa balay sang pamilya sang babayi
nga gusto niya pakasalan. Number 5. Nagapati ang aton katigulangan kay Bathala kag iban pa nga mga espiritu nga manugbantay. Number 6. Ang mga dato ang pinuno sang isa ka barangay. Number 7. Ang aton katigulangan ang nagahimo sang mga lain-lain nga klase sang mga gamit sa balay. Number 8. Ginaluto ang mga pagkaon sa kolon kag buko sang kawayan. Number 9. Makit-an ang mga nakalukit kag mga disenyo sa mga haliki kag iban pa nga parte sang mga balay. Kag number 10, may 4 ka nagapanguna nga lengguwahe ang ginagamit sa Region 6. Mga bata, para sa inyo dugang hilikoton, direksyon. Magpili sang isa ka material o kundi material nga sahi sa kultura. Magsulat sa mga dinalan para mailaragway mo ang imo kaugalingon nga kultura. Ubraha ini sa imo nga papel. Sa liwat, sa sulod sang heart, nga makita ninyo, dira ninyo isulat ang inyo napili nga material o kundi material nga kultura. Tapos sa idalom, magsulat kamo sang 5 kadinalan nga makalaragway sa imo kaugalingon nga kultura. Madamo gid nga salamat mga bata sa inyo pagpamati. Sa liwat, ako si Sir Steve, ang inyo kaupon sa edukasyon, nga nagahambal nga hindi gid pagkalimtan ang magtuon. Mag-ilit anay kita liwat mga bata sa aton masunod nga leksyon sa Aralin Panlipunan 3.